Kung ikaw hindi isa ka OFW, hindi nimo maintindihan kung ano ka budlay ang mag-ubra sa iban nga lugar. Kaya ang tabi ninyo, puro lang niya kasadyahan, puro lang niya kalipayan. Gani, ari ako diri subong para kamulitan niyahan, para maathagan kag masanagan. Kadamo sa aton sa mga OFW nga nagapangamo. Ara sila sa iban nga lugar para magluto sang pamahaw sang mga kabataan. Maglimpyo sang panimalay sang iban. Pero ang pamilya nila sa Pinas, nalutuan ayan sang pamahaw, o kung ang ilang nga panimalay nalimpyuhan man. May ara man sa aton nga mga maestro kag maestra sa iban nga lugar. Ginagatudlo sa mga kabataan sang maayo nga pamatasan. May ara man mga subject nga kung mga ano-ano para ang mga bata mangin maalam. Ting iya kabataan nga nagbilin, may nagatudlo ayhan. May ara sa aton nga mga nurse, nagabantay sa mga katigulangan, kag sa mga nagamalasakit. Ting iya nga ginikanan kung magmasakit, may mabantay man. Kag ang pinakamalala kung siya abi magmasakit sa iban nga lugar, mabantayan man ayhan. Di bala kung kisa daw hindi pa. Gani kung kamo may ginikanan, kauturan, katiyuan, katiyaan, kaparyentihan o kung biskan abyan nga nagapa-eskwela sa inyo. Pag eskwela kamo sang maayo, pagtuon sang tudo-tudo. Kung kamo gani padalan sang kwarta, hindi ninyo paglustayon sa kung ano-ano nga walay sang kapuslanan. Tipigi ninyo sang maayo. Kung kamo ginbayaan sang inyo nga asawa o kung bana, nobya o kung nobyo para mag-abroad kag mag-obra sa iban nga pungsod, nugay kamo paduding, nugay pamiga-miga kag pairing-iring. Kaya nga kung kamo kung kis amay gina-request sa isa ka OFW, ihatag inasamtang masarangan. Pero sa subong nga Pasko, napamangkot ninyo si mama ninyo o kung si papa, si bro ninyo o kung si sis, si tita o kung si tito, kung ano ang ilang gusto. Simple gid lang. Nga tani, magpadayon kamo sang pagsuporta, pag-inchindi, kag padayonon ang pagpalangga sa ila. Amo lang ina kasimple, wala na sang iban. Gani mga day, malipayon nga Pasko sa aton nga tanan.